ni Ricky at Large Arsaga. Puno sang balita, puno sang aksyon, puno sang impormasyon. Programa ni Ricky at Large Arsaga. Kaupod si Sunshine Lacson. May nga po naman sa ato mga pinalangga-palangga ng mga tagpalamati diri sa siyudad sa Bacolod, sa Bugos Siningis, 61 ka mga kabaranggayan, sa Masubra City, 100 ka mga kapurukan, sa Baybayon, kag Kaiping nga mga siyudad kagabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas, palatuntunan Ricky at Large diri sa DYAC Action Radio Bacolod, kag siyudad sang Sipalay. Liwat naman mabatian sa kahanginan, kabulog sa aton nga partner Action Shine Lacson. Natapos lang ang pinili ay ang masandukot kag masyado kamalapuyot nga pinili ay sa pungsod sang Pilipinas. Nang dito pa si Action Shine Lacson sa aton nga palatuntunan nga magapangalagad kag magaserbisyo sa inyo, wala bayad, labor of love. Mali pa yun sa halos kalabanan ba? Pwerte. Kaya nga hapon man sa aton nga mga kauturan na outside Bacolod. Labi kaglabaw sa tanan dira sa siyudad sang Sipalay, sa City, tanan ka mga kabaranggayan, kasityuan, kapurukan, matinaw nga baybayon. Kampyon nga palahuayan sa aton nga mga bisita, sa aton mga kauturan nga gusto magpahunay-hunay, siyudad sang Sipalay, ti aradang Diamond Hotel. Wala gid kamo problema, city proper sa siyudad sang Sipalay. Sa ngalan dira sang napisan nga Mayor Gina Lizares Montilla, wala niya kontra sang nagligad nga eleksyon. Lakip man sa ambungan kagiskanan nga bisi alkalde Oscar Nonoy Montilla Jr. nga may matanyog nga pananawan kag kampyon nga pangserbisyo para sa pumuluyong Sipalay non. Nakapanggas na ini sang matudtod para sa aton nga mga kauturan, kag ini suportado sa pangkabilugan nga mga pumuluyong Sipalay non, pati na ang aton nga mga kapulisan. Mga kabaranggayan naton, lain-lain nga mga kapurukan kagkasityuhan, operasyon makit-an mugid sa administrasyon. Lakip man sa mga nadalaog nga mga konsyalis dira sa Banu o siyudad sa Sipalay, pati kamo kay dugay-dugay sinunoy de la Cruz ang aton nga ang anchorman man dira sa radyo natin sa siyudad sang Sipalay, kag upod man naton diri sa aton nga pagpangalagad. Waontang update dira pati na sa may Banwa man sa Indubaan, although nga na tagaan man initanan na pulbos na ini sang aton mga kaupdanan diri sa Action Radio sa nga nagasinambuwa pa, no? Bangod ti ang Action Radio ti pangkabilugan, tanan hatag sang nagakaigo nga pagserbisyo sa aton nga mga kauturan para madalang pinakamadasig kag pinakamaatag nga mga opisyal naton o mga kandidato naton nga nagpadalagan sa sining 2022 nga May election. Umalan ng Action Radio, pero bisan paano
grabe ang preparasyon halin sa kundiin ka man nga bahin sang probinsya nadulong inatanan. Lumos-lumos, busog-busog gid parang aton sinay nga mga tagpalamati sa Action Radio. Ag sa tanan-tanan man nga nagapangalagad sa Action Radio, halin sa station manager, program director, mga anchormans naton, pati ang mga reporters kag mga newscaster sa Action Radio na makabulusog ang tanan nga mga gintira nga mga balita, pati sa news center naton nga nagpulaw bugtaw gid mga PRT pating aton mga technical engineer bilog no, tanan naghatag sang kontribusyon para sa aton nga mga kauturan dere nga mahatag sa inyo ang halos kolo kompleto para sa aton nga mga tagpalamati. Importante na may naglulusot, may nagdalaog, may nagkalapirde. Normal ina sa patag sang eleksyon, parang sugal. May daog, may pierde. May pierde, may ara nga nakabaton kag nagakalipay. Amot may napierde nga nagakalipay. O kon napierde nga nagahinakit kag nagasakit ang balatyagon, di natural ina kon pierde ikaw. Hindi na yan malikawan, emosyon nagatuhaw sang masami ken pa kung daw medyo kinamunsil ang pagpalakat sang imo kandidatura, may pero problema gid terrible no. Diri lang sa panglokal naton mabatyagan ta ang perte nga salimuot. Ang pinaka-the best lang masyado katawhay. Tanan nga mga butante tati lubos taman nga ginapasalamatan kay masyado katawhay sang ila nga paglinyada. Malinong kag tanan na gusto gid magbutar. Action sign. Minano man nga kasingkal sang init kapaang na-witnessan Ricky at large sang sa patrol kita gin designate sang aton nga station manager kag sang program director nato. Na-witnessan ko gid na sa pila ka mga kabaranggayan sa syudad sa Bacolod nga bisan ano kalawig sang linyahanay. Masyado katawhay kag wala nagapasingit. Kay gusto ya makabuto gid sang iya kandidato. Believes kuya. Sang una nga tiyempo ya puwerte. Ang kapaang kagang kainit sang tao nagaupod. Iniya nga pinili ay iniya nga binutuhay na witnessan ko nga binano kapaang nano kainit katial sang init banwa makita mo nga mas mapinaumuron ang halos kalabanan nga butante kay gusto gid makabutar kun sa bagay inayan na witnessan ko gid na kaya naglibot ko sa pila ka mga areas nga ginhatag sa amon sa patrol. Mi masyado kalayo nga linyahaday plus nga kung daw gadikit kag kampyon ang ginasundan sa ginalinyahan mo di daw okay malang ang kasilak sang adlaw daw mapanas lang siling sang nagalinya kag nagapila. ayos action sign ang gintira ko sang nagliga di nga sa programa ko mga bagay nga pulo pang paswerte bla mga swertihan gid. May ara lang nga nagtagbelo nga mga lugar mga kolor pero wala ang in general pos anggid nagpalanglapaw ang kuan buto ko bilangang agila sa south kag ang tigre sa north nag-upod perfect ang kombinasyon kag bilib ko sa sorbe-sorbe sa ginsorbe nga ginpagwa ako sang katira ko din sa sorbe-sorbe nga ginapagwa way pa ko gani gidyo pati mo pero ini napamatud-an sa sorbe nila ara gid lusot grabe daw hindi mapatiyan pero may kamatuoran masakit lang ang kamatuoran kung
bilin ka sa tabtaban. Iribli, no? Grabe, tignan mo, nagkabalakuon, may mga kaparian, nagbalakuon, may mga madre, nagkalihilibion, may mga sakristya, tanan ang nagasuporta sa ila kandidato. Normal ina. Grabe, no? Hindi mapatiyan, no? Ate, gusto na nila guro nga may pagbago. Kaya sa naliligad, nagambal na ko di. Tanan-tanan nga nagkampanya bla Presidential Action Sunshine. Na-monitor ko, napanilagan ko, nga tira lang nga tira sa plataforma nila, sa ilaman nga kasumpong, nga damo sila nga nagpapili. Isa lang ang ginatirada nila, bugbog sarado si BBM. Bahala ka mo maakig muna. Pero tiyan mo na matuod nga ako na obserbaran Action Sunshine. Inang balbalon mo bala nga, sa putihon mo wala to, dalong babaw idalom. Tanan-tanan na lang din nakabangon. Pati sa mga ludi-ludi bate, ginahangka tuway ga bato. Kabayaan lang siya, di way sigana magtinikal da. Waperte, nanong natabo. Ay, nanong natabo. Nag-31 milyones to. Dua pa sila, grabe na. Bongbong Marcos kag Sara Duterte. Hinday Sara. Grabe na. Perte gidya. Magajiling ko daw. Kung sa color mo ba siyan, red ka green, nag-upod, sos Maria kay Jose, lumos-lumos ang Pilipinas ba? Muna yung hambal nila, pampaswerte nagle. Hindi, depende, nakatao lang na, depende na sa plataforma, di gobyerno. Ako niya, kwanan to ya, stylean to ya, aling kiti, may ara nga may mga dilawan nga nagtagbaylo sa pink. Pink. na kuan magyapon. Balo ka nami man na siya tanay nga kulor. Kung kulor lang nga bibaga siya Action Sunshine. Sign of love na eh. Di ba? Ang pink. Namiyani ko na sa babae nga sok-sok pink nga. Daw ka athag kayo tulugon. Hindala nila sa kandidasi. May kabudlayan na yan. Balo ka kung gugma, ayaw na siya, pero hindi mo na siyang bakal tiyangge. Wala sang gugma nga pwede mo mabakal sa grocery mo. Inaya, konfirmado na, di ba? Mo nang matuod da. Ay, terrible na kung magpadalom na. Kasi damo mga cake bla sa program na karon. Why na ta viewers ni karon? Action time may hapon. Mayong hapon, actually, mayong hapon sa tanan-tanan nga nagapamati sa Bugos nga Negros Occidental, sa Bugos nga Western Visayas. Mayong hapon, maulanon nga hapon sa mga taga Bacolod. Dumayo gina. Dumayong intro mo sa bunga hapon, malipayon ka kay naangkon mo ang kadalagan. Naangkon mong kadalagan ha. Pero ang pinakamanami ang bracelet mo. Arboron ko pa natani kaina eh. Kung ka nang nagsilinga para ni sa Tag 395 lang na ya, 95. Harboron no. May bagnet niya. Gani, amo na tani kay ina sa amo to. na ginabangita ko pati sa barin nga aboy ko nang ningas lingko tani sa barin bla may aras na. Bro may na siplatan ko gali sa sobra ko paglibot-libot. Dugay ni ginabangita ko, amo ni siyang ginabangita ko. Balo ka may mga sayan pati mga kugatan mo bla gido ginasilapid yung kuan magnet. Dugi na sa lapid yung mga ginabatsag mo. Sa amo na. lapido niyang mga kaugatan da nga medyo kadamo na sang kuan, mga gunat-gunat. Way gid may mo silito lapid subong. Anyway, sa tanan-tanan nga nag-upod sa program ni Action Ricky, salamat gid sa inyo. Actually kay ina ko pa na sila panilagan ara sa gihapon sila ni Sir Lester Ray Benitez. Oh. In fact, nagpadala siya 100 stars Action Ricky. Congratulations So, sa kay Sir Benitez. Yes, oo. Eh, Benitez man ang nagdaog nga alkalde. Ang nagdaog din sa Bacolod, hindi man siya maglayo. Parehas na laplido mo. No? Parehas gid sila apelyido to. Ang bagong Mamiyor Albi Benitez. Gagin iba nagsalamukan.
Kiway na may mo. Why may mo kay tiya mo nang nagdaog. Ang mag-operar na lang Oo, ang tanan Dapat pumuloy. Bisan nang napirde nga si Mayor para Beng, sa Bacolod. ang business niya sige man na nagyapon. Kung hindi man niya inang ambali lang nga move on sa politiko, sa kandidato, hindi mo na budlay mo na kwaon. Budlay mo na batunon ng bubon. Kaya pagkatapos 3 ka tuig na. Budlay gani sa hindi kandidato. Dila, daw mo ginapirme yung problema, ang ginapamangkot, paano mag-move on, Tita Shine man? Malo ka revision sa patag sang pagigugma, kung kaagi ka proper slab, kanan, Para ka naman. dako na yung kabudlayan sang mulo move on na ginatawag, no? Apos lang yung magambal nga mo move on na. Pero budlay mo on, naman na. Budlay na ya itong karon bla, budlay na ya klase. Kay Basta involve ang balatsago, no? gadulot na siya sa dughan mo, nga hindi mo maintindihan. No, timo amo man na sa kandidato. May kabudlayan nga mag-move on. Kay gadulot man. Kay gahinakit na siya gahari ang kaakig bla kung nga natabo siya, no? Normal natural ina kay kabalo ka eleksyon nga daw nagustuhan ng tao nga temporary nga pagkabuhayan bla, no? Daw maka-income ang tao, no? Luwasan sa aton ti way ti income kay nga mo nga mamamo na kay way man tay hindi man niya pwede nga hindi man sila magbigay sa aton, no? Kay arat na sa media, nga kung magbuot silingon, kung pwede sila magbayad siya sa gilay nga palawag-lawag da, bayad sila sa stasyon. Pero buot mo silingon ng mga butante. Salo ito sa India, epokrito, mantanga hindi kuwan sila nga, pwerte rin na yung winaswasanay mong, no? So kwarta gyapon ang kinanglanon. Although nga may mga plataforma, kada isa ginapamatian, kampyon, pero may ano ka kampyon sang imong plataforma kung ang pamatasan mo hindi man gid okay para sa tao, may kabudlayan ka na. Kay bulsa man lang na nila. No? Wait, kadamo tayo sa may nabalaan nga mga amo na blang, tinagtaganay diri, nubo sa piyak, taas sa piyak, lapaw sa piyak. Muna bla, may ara ya ka gusto plus nga ang ilang nga gintungtungan gapapili man sa pagka-presidente, pwerte man ka bakod, medyo na dalaman sa daganas di ba? Baga sa baha, dalabi daganas. Di sino bla makapati nga amo na matabo. Di ano kay amo na high-tech ng tanan mo. Di ba? Kung may ara nga duwa tin normal ina natural na. Open man ang kumbili, open man ang korte. Magbatong na sang yamo ka reklamo, balo naman tang maghala ka reklamos na. Kung kisa mapamatud-an kag madesisyonan inang galapit naman ang eleksyon. Amo na ganing iba ni na lang magreklamo, babayin na lang dagdagan ka kung kisa sa desisyon da inang tagi 1 week na lang kag matapos na ma-eleksyon na tianhon mo pa na hindi ka tugaling nagdao pero ikaw ang nagdala pangalagad da. Daw mo na kasimple. Basta importante subong nga hapon matamiaw bisan tamyawagit sila. Oo. Kay bisan gabuhi man tadi sang mga observation ta sa aton nga mga pangalagad kay ara pagyapon ang kapaang sang pamulitika gyapon na bisan natapos na pero hindi madula gyapon sa paminsaran ng tao ti ginadala lang na pasalba lang diri sa aton although nga natirada na intanan sang tanan man nga mga radio no. Pagsanjain? Yes, so si Sir Lester Ray Benitez gapatamyaw gid sa iyang asawa si Ma'am Ayesa May Katagi Benitez kag sa anak niya nga si Aya Fire Benitez. So mayong hapon dara sa inyo nga duha, Ma'am Ayesa, kanami sa ngalan gid bala nila Ayesa and Aya Fire kag si Ayesa May. Ang misis niya ni si Ayesa May mo Action Rigue, ang anak niya si Aya Fire. So sa Benitez family, mayong hapon gid sa inyo. Do sa barangay Tangob ni sila kung hindi ko magsala.
Salamat gid Sir Lester Ray Benitez mayong hapon gid sa imo mag-iloy nga nagapamati subong o dira sa Action Radio. Salamat gid kay Ma'am Sweetie Villote Olarte nga nag-upod man sa imo nga program subong nga hapon. Si Ma'am Gretchen Pardillo nga nag-upod man sa imo programa subong nga hapon kag si Ma'am Arlene Anerdes. Gin-secure ko na ni nga daan ang mga ngalan nila Dawag, para hindi ko mamislok karon kay Nga mga ngalan na, no? Oo, kadamo. Actually, Kay Ma'am Sweetie, ti ara man sa barin, ina, no? yes, oo. Regards lang gida, no? Sa mga kilala ya da, pismit na. Daw si Ma'am Yvonne sang Germany, nakaupod man sa programa sa mga hapon. Thank Kag you. mayong hapon sa kay Tauros RGG. Mga bag-o ni sir, mayong hapon sa imo. Mga bag-o ko lang din nakita nga mga ngalan diri sa imo nga program Action Ricky. And of course, sa mga taga-barangay Handumanan, sa family or pamilya ni Sir Franklin Tilogyo, tsakto ni no? Tilogyo or Tilogyo. Basta mayong hapon dira sa inyo sa barangay Handumanan, sa pamilya ni Sir Franklin. No? Of course, si Ma'am Ana Sinoro, gambal gina siya yung Action Ricky. Hindi iya makumpleto ang adlaw ko, basta wala, hindi ko kamo makita Action Ricky, Action Sunshine. Salamat. So, salamat. Gid. Nadala na ko. Ari gani o sila niya babatian ko lang niya ang name ko. Happy na kuya. Salamat gid Action Sunshine sa pag-greet, no? Si Ma'am Nida Bilyote Olarte nagpadala pa gid 100 stars ti every Sunday. Nagka-congratulate sila sa nagdalaog. Oo. Kabalogi ko kung sino ang ilagi na ginapatungdan. Ari gani sila ni Ma'am Nida, Blessed Sunday, Actions Ricky, Sunshine, congratulations sa nagdalaog nga kandidato ilabi na sa kay Mayor Benitez. Kaya wala ka taga damo siya mga kaimigahan sa Victorias nga tutos barin. Mga nagmalanggaranon bla. Nagalayuan, may mga resort, no? Dili na sa aton. Kadlaw ko kay Ma'am Ana sinuro niyang pag-move on, Action Ricky, Action Shine, updan sa pagpangamuyo. Dapat gid, pero Para nga daw mabaton mo bala nga hugot sa imo tayo pusoon. Kinaglanupdan mo gid sa pagpangamuyo para mabaton mo sang hugot sa imo tayo pusoon. dapat lang. MJS Candido Hildore, gaupod na ni siya sa aton kada Domingo. So salamat gid kay Ma'am Yvonne Butcher sa Germany. Thank you gid sa pamilya Sinoro, pamilya Pilar, nagapamati, nagamonitor sa program nyo. More power. Thank you gid sa inyo. Action Rick, may good news. Galing kay para sa imo bad news. Naman. Siguro may good news, pero para kay Action Ricky, bad news. Kay ang diesel, do may rollback, 3.10 tubtob 3.30 kada litro sa Martes. Diesel. Sa gasolina galing, kay amo ning ginasilin nila bla sa Tagalog, nga kakarampot nga rollback, kagamay, 50 centimos, tubtob 75 centimos ang inubo sa gasolina. Presyo sa gasolina per liter na siya. Taas gyapon diesel. Oo, taas Isa gyapon ang mapanubo diesel. pa siya 4. Subong 78. Sa mag-rollback sila 4, 74 sa gyapon. Balik siya sa daan niya nga presyo sa nagligad na nga simana. Grabe. Kay daw 74. Ang gasolina, pila sa mga gasolina man? 73. 73, 74. 74. O, di kung mabuhinan, abi sa lapi, o kung 75 centimos, do... Taniwan lang nilagay yung buwinan. Sila ko kita. Suya, no? Kaniwan yun lang gimbuinan. Oo, pasugot mo lang ko. Sa lapi o 75 centimos kada litro, my goodness, oh. Pero, Pasugot lang ko kung buwinan niya, tagpulo ka pisos, ina daw, okay pa jutay. namitan kung buinan nila, subong sini nga Martes, pagkatason nga Martes, buinan, pag yun, sige lang labuin nga buwin. O bisan piso-piso lang da kon. Sunod naman sige. niya, naka-rollback na nagligad, increase naman ta duha ka increase. Galing kay Silingko ba sa nagligad. Amon nga tupiko Action Ricky sang kilala ko. Ang siling sang Amerika, daw sang last Friday ko lang ni nakuha nga statement from US na. Ang siling sang Amerika, ready na ang Ukraine
para sa malawig nga gera kontra Russia. Ang UK nga daan, ang United Kingdom, grabe magatag support. Bilyon na ya ka pounds ang ginahatag nga support sang UK sa Ukraine. Ipamakal na nga ipamakal armas. Magluwas na may ara pag idi iban nga naghatag tag-ano. Ang Germany naghatag sang tahom-tahom nga do tangki di gera. Ang iya yang aroida ya hindi ya bisan diin na maagi. Kaya ya mo bisan lunang pa kag bato, kaya ya bisan suba o tabuko niya pa. Tiya mo na nga mga armas ang ginapanghatag na panghatag to sa Ukraine. Mga high-powered kag mga grabe na nga mga tangki de gyera. Kuti mag-amon malawig pag ini ang away sa tunga sang Russia kag Ukraine. Nga kung magsigisigi ni nga daan, amo ni ang isa sa mga factor nga ginatumod kung nga away sang pag-rollback sa presyo sang langis or sang fuel sa world market. Gasolina kag diesel, may rollback tungod sang kinagamo sa Ukraine, isa na sa pinakadako nga factor kung nga mahal ang diesel kag gasolina sa world market. Ti paglabot sa lokal, syempre mahal. Singko ti malawig-lawig pag siguro kag ang gera, so malawig-lawig man ang pagbalik sa daan nga presyo sang diesel kag gasolina diri sa aton sa Pilipinas. Galing kay sige lang. Why man tamay mo da. Gani man. Ang pinakakaluloy, tsakto na ambal asang mga eksperto, actually Ricky, pinakakaluloy, hindi ang mga manggaranon nga mga pungsod, kundi kita nga mga pigado nga mga pungsod sa sininga kalibutan. Maning kamot. Maning kamot na lang ta. Uy, kita ya. Maning Kita ang kamot kaluloy. man Japon. Amo ni nga tubangon sang bag-ong nga magpulungko kag magpadalagan sang rinda sang pungsod sang Pilipinas. Kasi pamalang kung may mga ara sila yang matahom pagid kag pwede isolbar sa mga problema sa mga pumuluyo ta sa pungsod sa Pilipinas kapati gid ang kalabanan. Maabot gid na iya action shine. Bangod hindi ni sila pwede makapabaya bangod sang naangko nila nga buto bilang sa pagkadamo-damo gid siya, no? Amo ning gahanga sa ila, gatanga gahangad sila. Amo nang siling ko nga may pagbag-o nga mahimo nga matabo sa pungsod sa Pilipinas. Di amo nang hulaton ta. Nano nga klase pagbag-o? Pag-isa siguro sang tanan. Pigado mangaranan, tung pwede maisa. Pwede gid. Pwede gid. Kaya importante na. Kung gusto hon. Si Nunoy de la Cruz kali basi dugay-dugay makadul man report ko anto lang ang mga na-obserbaran niya to sa siyudad sa Sipalay kay importante ini. Kag sumamandra sa may inobaan, basi ma-contact ni Action Oliver dugay-dugay. Si Action Nunoy de la Cruz dito sa may siyudad sa Sipalay. Malo ka action sa isa, yung mga nagdalaog bla sa 5th District. Pati ka to sa mga ligad sa akon nga ng sobrang pagsaling kasi mo sigurado na ang iitlog ninyo pala pag siguro nga why pa bala makabuto kay iban pertigit ang salig sa kagalingon no? May pa na kaning iban why nga nagasalig nagdalaog terrible no? May ara man niya nga why gid nagsalig na perdigid bangod sang hinampanganay sa patag sang kinampanyahanay ngati perti gid no. Importante sa may banwa sa Isabela ang incumbent dira nagdaog yapon si Mayor Irene Montilla action shine no. First time ko lang siya na-meet bla sang nagliligad nga mga gahingampot atong kinampanyahanay bla sa may banwa sa Isabela mayo batasan no asawa ni sang anay man mayor dira nga si Kito Montilla no dilit kaya Kito Montilla Enrique man Montilla no to kayo ko ning kay Montilla lang sila mo Arsaga lang nga si Enrique so ang bata ya nga si ari ang puturos ni kuyampad man ni pila kadlaw basta tarungon kag ayuhon nila ang pagpangalagad kag papadalagan sa mga pumuluyo sa banwa sa Isabela. Ihoben pa ni nga pagkabata, bata ya nagdaog vice mayor. Duta lang diferensya sang ilas ning buto man sang iya sining Iloy.
agang ilang mga kasumpong da jutay man di pa rin siya mga linibo-libo lang no. Amo na dang natabo. Umigo ko nga si Jard Montilla naglusot man ng Berto nga konsyal dira sa may Banwa sa Isabela. Ito laban-laban padaog ara sa administrasyon na. Ang pag-insindi ko kay kung kisa may kabudlayan action sa isa mo magdaog ka man nga mayor kag imo vice mayor hindi. Ang konsyal mo kilalang kabilog hagalilingin ulo mo no may mga kabudlayan inadayon basi makadugang na sang kabaskog dira ang pagpangalagad sang mayor sa may Banwa sang Isabela kay siya gyapon ang tagaan poder gin pamatbatan siya ang magadaog pati ang bata ya kag pila ka mga grupo nila sa may Banwa sang Isabela. Ang congressman sa ikalima nga distrito ari independent ang daog si Attorney Dino Yolo perde ang incumbent dira nga si congressman Arroyo no munang siling ko no ang tao mapili gid Japon no so amo nang ang migo ko da classmate ko ani way na nadala si Engineer Rito Buyet Espinosa ang balan tagig ka naligad inyo pag siguro kay kabudlay amo na tabo subong no so dira sa may ikalima nga distrito sa Negros Occidental ang naglaog lang ang mga may mga independent nga nagdaog kabalo ka kung independent ka action sa pagkabudlay kung kampanya ka imo tanan mo no tikon why ka bisan puno panghapil sa pagkabudlay tipon ka tao kadto ka to kadtuon mo tao da sa imo mapiplitian mo tanan ay nya kun ara ka sa administrasyon na pwede mo mahulag ng tanan no kaya mo na plastada da sa may ikalima nga distrito tagaan na lang napagtangod sa zona tagaan ko di record ni San Jose Center ta sa kayto Action Lord Jan Diaz pisan nga bata ni di sa Action Radio la masyado ka bakas mag balita lang pagambalan ti grabe no ina taga Banwa man sang Isabela na isa man ni sa Manilag da na nakakatabo sa Banwa sa Isabela pila kadlaw perte amo na ang sitwasyon may ara subong nga daw kalinong lang na tabo sa mga Banwa iban gina ginaukit-ukit nila anong na-deliver mo kadako manda sa gibilin ko da iban daw mangin matay mo iban may iban daw hihikog lain mo magkuha ka kwarta bla nga inang way ka man sing i-deliver no mabalikan ka sa pagkabudlay action sa insan daw sobra pa sa ang matabos na daw sobra pa naging konsensya ka bla no hindi makabayad ang matabo dira may nasigil na balik-balik pinsaro bla kamo na nga bisan iban nagdalaog daw hindi gid malipayon ang napadaog nila ilang kandidato o naperde man ilang kandidato lapi bangod sang nagkalatabo bla ay terrible oo so si tao liyo gabi kay Nonoy de la Cruz taga-anta siya gamay lang nga timpo sa balita to sa may kwan papawayong ka na si Action Senchen bisan paano lang lang tawag lang daan Action Senchen kay gusto ko lang makuha ang mga record ang mga nagdalaog tubla sa kay Mayor Oscar kay Vice Mayor Oscar Montilla sa siyudad sa Sipalay kung ma-deliver ya di para nga mabalaan ko kay ining dira sa Isabela do puros mga NPC ang laban naglulusot no sa Isabela mga Montilla man na kapartidusan nga naglulusot dira sa may Banwa sa Isabela ang problema gid subong ng mga Banwa ti iban mga incumbent naglulusot gyapon posible nga ti may kampiyon sila nga mga strategy grabe ang kwan ang kahanay sang kinampanyahanay bla mabalaan mo gid nga puwerte gid ang preparasyon man sa ngalos kalabanan sa Banwa sa Inigaran amo man basta daw damo sa nagabalatyag subong yari na si Action Nonoy direktor sa may siyudad sa Sipalay baloon talang ang pila ka mga sitwasyon man dira no pagkatapos nga
way man niya kontraya ang mayor kang vice mayor dira, pero yung mga konsyal, base may ang madala si Action Nonoy de la Cruz. Action Noy, may hapon, po naton si Action Sign. Okay, Action Ricky may hapon gid gaga kay Action Shine. Action Shine may hapon so far na report na giman ang halos kabugusan sa gross sa mga nagdalaog, sa mga nagkalaperde, no? Pero luyag ko lang i-reiterate ang lang resulta sa eleksyon sa Sipalay. Sa Betche Pocron de las Dason Action Ricky ang ang hinubaan, no? So diri sa atong kaangay siya na siling muna, wala man kontra ang aton mayor, si Mayor Regina Montilla Lizares, kag si Vice Mayor Nonoy Oscar Montilla Jr. way kontra, no? So ari lang sa mga konsyal sa napulo ka mga konsehal nga ara sa administrasyon sa idalom sang Ugyon si Palaynon nga grupo, isa lang ang napulak sa grupo sang sa administrasyon, no? Si SP incumbent man nga konsehal naton, si Chris Campillanos, no? Gagawin sila sa pwesto sa ikanapulo, gagawin sila sa pwesto ni SP Bobby Domingo. Juta lang diferensya daw, mga 30 lang sobra, no? Pero wala man problema kay pareho man lang gyapon grupo Action Ricky sang administrasyon. Okay. Pareho man lang nga grupo sang administrasyon na ining nag-agaway sa pwesto nga ikanapulo. Number 1 diri si SP Ralph Alvarez. Number 2 si SP Dennis Galvan, tanan sa administrasyon ni, no? Number 3 si Chichi Alejano. Number 4 ang aton amigo si SP Atan Iran. Okay. Number 5 si Ulysses Sisuna, independent ini siya. Kada ika-anom si ABC President Romy Vargas nga subong isa nagid ka konsyal, no? Ika-7 si SP Ipi Garinganao, ika-8 si SP Gift Selga, ika-9 si SP Claudio Bacatan, kagang ikanapulo amo si SP Bobby Domingo Sr. No? Pinadagdag sa ikanapulo, ikaw sigid, no? Si SP Chris Campillanos. Kami namin isang eleksyon diri. Swerte ka tawhay taway kayo, no? Pero ang inang isang ginlawag na itong daw sa radyo bla sa una mag-program siya daw nagpapili man si Giapo, no? Amo ni si Claudio Bacatan. Siya gre na. Sige. Gumantawo manam kung kundi sa una. Upod mo siya daw upod ka mo sa radyo da, no? Galing kay daw linya niya politika. Barangay Kagawad din siya sa Barangay El Montilla. Okay. Si kaduha niya nga pagpapili nagdaog siya, tisubong una nga pagpili pero dito mo. Ikaduha nga nagdaog siya. So, tatlo kaluyan mga nakasulod sa gyapon. Pero libot naman ganit di sila kang magpasalamat Action Ricky. Dapat lang. Pagdali ang kuan inubaan kay pertito yung eleksyon may trail to. Inubaan na to. Kay man si Mayor Ernesto Erning Estrao, tapos lang yung term, wala naman siya wala man siya nagdalagan siya vice mayor, no? Enkwentro niya ang iya vice mayor sa pila ka term na naginupdanay sila, si Vice Mayor Jeff Incoy. Si Jeff Incoy nagdalagan gid vice mayor kay may isa pa siya ka term, no? Okay. So muna gani lang pareho taman ni sila nga mga amigo daw nasubuan man ko kay ti insakto gid ng hambal gali Action Ricky, no? Nga sa politika wala permanenteng abyan. Wala bang permanente nga kaaway kaya ang imo abyan subong dason eleksyon gali kontra mo. Upod mo. Kaya ang imo naman kontra subong dason eleksyon upod mo na. Gani man. Kaya mo di, bago ang mayor, kaya titapos ng term ni Mayor Erning Estrao, ang bago subong si SB Daf Reliquias, ang iya kasumpong siya to, si Barangay Kapitan Oscar Daklan sa Barangay Kulipapa. Nagligad eleksyon ang dalagan man ni si Kap Daklan kontra sa kay Mayor Erning Estrao sa last term ni Mayor Erning, pero nagperdi pa sa masobra lang 300 botos, no? Tisubong nagdalagan siya liwat kontra niya na si SB Daf. Tagang iya Vice Mayor si Jeff Incoy nga sang una kontra man niya.
subong nagupdanay sila. Ang Vice Mayor reaction. Importante daw mga amigo mo silang dalaog da para hindi ka na bala mabudlaya magpahinubaan ka. Migo ko ni sila halin sang una. That's why gani action Ricky na ginakuha nila ko nga kabulit sa ila. Wala ko ginaksiptar kasi kasiyak migo ko man. Gani man. Sabihin ko, dahil lang ta sa tunga. Oo. Nakaprograma ko to sa radyo natin pero mga 18 days lang before sa election. Nakaprogram ko to. Gin trato taman patas. Sige. Kaya nang desisyon sang tawo, bago na ang mayor, ang vice mayor natapos gid, no? Matapos gid ni Jeff Incoy ang iya sini nga term, 3 ka terms pagka vice mayor. Sadyat eleksyon. Gani man. Kasi po ang grupo hay sang una nagkontrahanay, kaya ang kontrahanay nagrupo hay. Amo mo man di sa Bacolod man iba na. Gani ang mga Sa iba ng mga banwa mo man na. Di ano natural man lang ina. Oo, So, gani. importante nga ayos-ayos lang si Mayor Oscar Vice Mayor Oscar Nomentilla Jr. Nibalango medyo masako siya kaya medyo budlay ay kontakon ang yang numero pero importante nga lusot da halos tanan ang araman sa iya no. Isa lang ang nadagdag. Sige. Thank you gid Noy kaghalong ka lang da. Oo. Salamat gid Action Ricky Action Shine. Salamat gid salamat isang Action Radio Bacolod. Salamat gid kag mayong hapon sa tanan. Direkta kita nga sa gihapon nga nagapalayag. Mga pita da dason Ha? Mga pihan mo ko da dason. Pwede ka upod? Pwede makaupod ko si Action Shine. Oo. Si Action Shine nakatuloy si Action Shine ulay ako gid pabalot ani na akomodar ko man siya. Kami yung nga secret operation man siya mo. Dasan Action Shine makabalik at siya. Yes or no, Noy? Thank you gid sa imo Thank you, Gid. So, rekta kita nga nagapalayag diri sa Gihapon sa siyudad sang Sipalay para sa Action Radio Bacolod, si Nonoy de la Cruz. Salamat, mayong hapon. Ayos, thank you very much sa kay Action Nonoy dira. Walo ka ginakuha to na si Action Shine sa siyudad sa Sipalay. Ang siyudad sa Sipalay ti siya ning magabugas ang pila ka mga inugbuga na bla. Sitwasyon sa siyudad sa Sipalay. Damo siya nabalaan nga mga resort na kay walo ka doon na master niya nung pastor man migo ko ni. Muna bla silingkot may mga pagbag-o nga nagakatabo samtang nagatiyog ang kalibutan tiniyog man ang ulo ka taong kisamo no. So salamat gid ra kay Action no ya no. Action Shine. Yes, Action Ricky. So far, no, do amo naman lang ginangaton nga ginhatag nga balita kay si Action Nonoy ara man. Pero mayong hapon sa tanan-tanan nga naglagas pagidya nagupod pagid sa imong nga program. Si Sir Alan Louis Himonteya every Sunday gaupod niya si Sir Alan. So happy Sunday afternoon si Ricky and Ma'am Sunshine. Naga-monitor man kami diri sa Kaliling Kawayan. Tamiyo ko lang sa Bacolod ang pamilya Gidlayan nga always naga-monitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Si Ma'am Yvonne Busher sang Germany nag-join man. Ang silingili ni Sir Lester Ray Benitez, sila nga biskan diri sa New Zealand, mahal man ang gasolina, But siyag man kami di, grabe pagsaka sang gasolina. Presyo sang gasolina sila ni Sir Lester Ray Benitez. Ay kali ka. Oo, hindi lang diri sa Pilipinas. Kay ti, kuha ni mo. Ako ginakuha ko na wala kang gina-practice kaya ang paglakat da sa malayo gi kayo. Magluwas lang mag outside Bacolod siguro diri ka budlay na naya kayo. Lakton mo pa ka sa Sipalay, no? Hindi guro pwede. Grabe gid yang pagsaka. Inang way ka nang daw maglantaw ka lang bala sang itugong mo sang una, pwede mo maawas ang tulugungan sang imo nga tangke. Butan hindi man subong hindi man tani maglabot sa shin kada litro? Depende na kay BBM. Hindi na ko na yan. Hindi, Makuha na lang kaya. Damo kasalig, manubo ang mga bugas, no? Depende na sila. Pagtapos nga maproklamar sila yati, ako yung kapati nga may himuon sila nga basi kayuhan gid sa pungsod ta. Action Shine. Yes, Action Ricky. Mahuya man sila, pagkapalang lapaw, butante sila. May mga senador kita nga nagasulubra, nagalawas minilyon ang buto, no? So mabalaan ta na kung ano ang mga pwede nilang mahimo, mga congressman tang nagdalaog, ay tanan ginaplanuhan na ginaplanuhan na ganing sunod namang eleksyon.
Wala pa ginaplanuhan na. Bag-o lang natapos, may plano na iban. Para nga sa sunod, may impas na ko kundi sa piyak naman kong nakakuan. Perte abot mo Good afternoon kay Sir Hill Javier. Hill or Gel Javier, whatever Basta Sir, Mr. Javier, thank you gid sa imo mayong hapon. Good afternoon Sir Ricky and Ma'am Sunshine. Naga-monitor lang kami sa Barangay Bata. Stay safe and good health always to both of you. Have a blessed Sunday weekend. Thanks and God bless. Sila ni Sir Hill Javier. So, salamat gid sa tanan-tanan nga nagapamati man dira sa may Barangay Bata. Mukadamo na gid sa ila, no? Ang iban kung makatsempo, te syempre maka-join, makaupod. Ang iban kung hindi makatsempo, hindi man makaupod. Pero salamat sa tanan-tanan. Si Ma'am Virgie Olpinda. Good afternoon, Action Radyo Bacolod. More power and God bless you both. Action Ricky and Action Inday Sunshine from Celine Holmes ni. Kagtami ako sa mga Olpinda family sa may Kanturay si Palay. Okay. Oo. Arada sila. Salamat, gid ma'am. Well, kagina pa niya nag-congratulate si Ma'am Nida Bilionte Olarte sa Mayor Benitez. Salamat gid sa imo, Ma'am Nids. Si Ma'am Ana Sinoro, si Ma'am Rona Trava. Taga Valladolid ni siya. Good PM, Action Ricky, kag Action Shine. Happy Fiesta sa tanan nga taga Sitio Pacol, Barangay Alihis. Ay, kag Fiesta to gali. Pakol. Oo, kag happy 30. Sa may binalbagan nga area, may araman pista. Oh, no? Ilang ko kabalo kung hindi na nga area. No? Pero basta may nagapangagdal sa akon, kuling kay kundi lang. Dason lang. Wedding anniversary, gali subong nila ni mister niya. 31 years na sila. Wow! Grabe, no? Grabe. Grabe, no? Way forever My forever, gid man. Yeah. May, Pati ka na wala, joke lang. Depende sa sitwasyon. Ginbawi, Kay kapda may yung hapon lang na. May forever. Hindi na lang ako magsugpon. Importante nga may kwan lang. May ara nga natural ina, nagkatabo ina. May forever, may hindi man forever. May long distance, may... Since Mariose po. Tiyan mo, natural. Depende sa lakat. Pero isang nabalaan ko. Pero namihan ko bala sang iba na makita ko bala. Yung gabuyo-yo, no? Oo, Gadapitay no? ako, no? Grabe ang dada, no? Actually, handom ko na Action Ricky. Nga mag-edad ko mga 70. Kabay pa malabot ko na, no? Galing ka, mag-edad ka, Pinaglakat ka bala sa kilid sa pantalan. mag-edad ka galing stinta. Guro mo lang nagugapon yung mga panglawason. Sa kilid sa pantalan, galakat ka, gatanaw ka da sang nagadapya nga balod. Oo na bala? Siyempre. Hindi na matama sa balod. Yan kasi may madapyahan. Madagdag ka pa da. Tingin, pangulo. Oo. Ito ka namin, no? Magawa mo sila, no? Mga kuana, mga daw sulundon. Dapat sulundon. Galing kay ti. Subong mga chimpo, hayitik ang tanan, pating... Galing kayo hindi na nasubong. Pating mga ubinis, nag-ulupod sa hayitik. May pagka-edad sa amunay. Do hindi na naguro matabo sa ako ng Action Ricky. Kay, siyempre, ang arthritis, blagi na tawag. Hindi na nakasarang maglakat. Hindi, gamay pa ng edad ng stinta, ya. Ay, tuod ka? Sa una yun, di ba masyado na ikataas. Sa subong at chimpo daw, kuwarang na, sisiyo lang na sa iban. Ay, galing ka? Wah. Si Ma'am Inday Blaza, Ariman. Mayong hapon, Ma'am Inday Blaza. Salamat gid. Si Sir Garth Maravilla Cacnyo. Salamat mga bago na sila. Si Ma'am Arlene Anerdes. Salamat sa mga viewers ta. Ang iban, bago ko lang nakita ang ilang ngalan. Amo na gusto ko, ari ka gide, basta kung daw hindi ka lang magpaminsan nga pwerte kataas ang ginatugong. Si Ma'am Nemesha Roquez nag-join man. Salamat gid. Thank you gid Ma'am Gretchen Pardillo. Salamat gid sa mga taga Silaysa di. Last night ato ko dito sa Sugarland Hotel, nag-MC kita kay may classmate ko bala, nga nurse man, nagpauli siya from Texas, nag-celebrate sang iya birthday. Diri sa atin sa Philippines. Maylene, happy birthday to you. May you have more birthdays to come. Kita ay kita liwat soon. Okay? Action Rick, salamat gid mayong hapon sa tanan. Dr. Tess, thank you gid sa imo. Mrs. Marisa Gamilong, salamat gid sa tanan-tanan nga nagapamati sa aton sa Negros Occidental sa siyudad sa Bacolod. Mayong hapon, God bless.
Ayos. Salamat. Sunod naman nga Domingo. Yan ko, anay magkapagusto. Gid, kay kabalo ka naman nga kung kisa ka mental block man kita. Ay, terrible, oh. Congratulations sa tanan. Kay panginbulahan sa tanan nga nagdalaog, ha. Sa mga nagala pierde, hindi nyo ba kabigang nga pierde ka mo? Preparasyon na ang gamiton nyo, dason kag strategy. Kung paano nyo masunod ang mapungko nga presidente, bla? Action sign. May tamyawon lang ko Action Ricky. Sa tangob fiesta man gali subong si Ma'am Trixie Ibosio. Okay. Oo, nag-upod man sa imong program paglaong binalbaga ng fiesta. Action Ricky sa paglaom. ni Ma'am Trixie. Okay. Si Mrs. Fe Campaniel nan. Hindi ta pagkalipatan si Tita Nene. Mayong hapon, 72 years old na siya gali. So, hindi tuno siya? Ginbulgaria siya. Good afternoon, me. Mas 72 years old na ko. Dudalagita mo lang siya yapon, maglabay sa kalsada, makita. Wala libog mo. Okay, siya libog. Ang sinong Felix siya, daw kalibugan do. Bangod sa biguti, agurula. Natamaan. Nano na yaman. Manong Felix, nano na yaman. Hindi. Balo kami mga utang ko nga kabalasan sa ila kay buliboy ko nila sa muna, matuod na istorya. So nagsampot ko sa Bacolod. Ato pala mga printin yung mga butyong to, mga kalamay to. Okay, pasaan ba kung nasa unang kalamay sa dulong sa bangga? Tiyo ko. Buot to yung tao. Okay, una ka mo yan nagbalanggaran nun. No? Ayun. Hindi, ang mga bata ito. Ulita! Mga bata ito, ang kanto sa ilan nung Felix ng una, ka mga hitsas, di ba? Mga kampiyon. Basta may mga kwanbla, ang tingin mo iba. Di kayo doon may mga mistisa. Balo ka daw dira na nag-negosyo si nang nini mo. Na? Tigaling kay, okay tayo kami, okay lang. Balo ka naman sa akon. Pag may utang ka balaslan, gid. Ha? Damo ko mga utang ka balaslan di. Damo to di mga kilala nga balo ka alinta sa Mountain Province. Ha? Pasimpalad ka bla kung kisa way man kasiguruhan ang life mo, ha? Sa tanan nga pamilya Olarte kag Belyote, Bilyesa, diri sa Bacolod kag Negros Occidental, nga pamilya Binitis, mga tanan-tanan sang pungsod nga naga upod sa aton nga program. Salamat kid. Nagsubra ng oras tagli. Action sign, thank you kid. Salamat, Action Ricky. So, diri nga bahin magadulog nga aton nga pagpangalagad para sa aton nga mga tagpalamati. Balik kami ni Action Sign sa masunod nga Domingo. Tagaan kita sa gihapon sa mayang lawas, maka-broadcast kita sa nagakaigo diri sa aton nga pagpangalagad. Para sa aton nga mga viewers, halong ang tanan, ha? Kag inalan ayos-ayos gid. Para sa aton nga palangabuyan sa matag adlaw nga tanan. Thank you ha sa aton nga mga tagpalamati. Sorry sa sige lang. Sa mga pamilya Federico Galidra, mga nagkumpanyar sa kay June, classmate ko. Palinton gid nga bisan paano pasalamat gid sa mga nagpakigbahin no sa kalisod sang pamilya Federico. Si June hindi ko makapati kini istorya na pag kami ni pag-abot ko to sa baryo sa Tinungan bla. Alias Bruce Lee sa una sa high school. Ayun siya magampang man. Aling kiti nauna siya may natabo lang siya no. Sige lang na. Kay Jan gali da kanilyas sa mayang hapon gid. Kag sa tanan nga naga pamati diri sa atong program. Pamilya Noble man. Kay Sir Rex Noble mayang hapon gid. Sa tanan-tanan nga mga malapit sa aton sining nga pagpangalaga diri masami sa aton nga program. Upod sa kay Action Sign Lacson, upod man sa aton nga technical engineer sa kay Action Oliver Pason, sa kay Toto James Sabinaris, sa aton nga news center kay Action Lord Jan Diaz, kag sa security port sa aton kay Toto Edmond. Thank you gid sang copy mo na. Standby ka mo sa masunod karon nga palatuntunan, ha? Para sa aton nga mga tagpalamati. Singalan sa aton nga station manager Action na magbanwa. Program Director na Action Rex Cantong ininyo abyan sa kahanginan Ricky Arsaga at large nagatamyo gid sa may hapon. Madamo nga salamat sa inyo nga pagpakigbahin sa Bacolod Action Radio.